Mga puso, pagdesignar naman sa regional offices sa pagporma sa NIR o Negros Island Region ginaduso nga bag-ohon. Negros Occidental Gov maghahatag sang lote nga patindugan sa regional offices. Yaring balita nga itong gintutukan. Nagalaom si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga mapirmahan na gilayon sa presidente ang hagna nga magabuhi liwat sa Negros Island Region. Pagpanghangkat sunod sa gobernador ang pagtunga sa mga regional office sa tatlo ka probinsya, lakip na ang sigihor. Gani, ginatanay sa gobernador ang duta sa probinsya sa Talisay City. We have a property in Talisay. That's a big property, and you don't need that big for the regional centers. No? So we will consider apportioning part of that land. Nagapati naman si Lacson niya hindi na kinahanglan nga baguhon o kung dugangan pa ang nakasaad sa layi. Kangay sa ginapahagi ni Negros Oriental Governor Manuel Sagarbarilla, kaya hindi dapat pagtigayunon ang bicameral conference committee meeting. So they would like to put a provision. Along the way, we realized that said office should be in either provinces, that we don't have to amend the law. Kung basehan ang bersyon sa Senado sa pagporma sa Negros Island Region, nakalatag na kung sa diin ipahamtang ang regional offices sa Negros Oriental, Negros Occidental kag Siquijor. Sa Negros Occidental ipahamtang ang agriculture kag land-related cluster kangay sa Department of Agriculture, Environment and Natural Resources, Agrarian Reform, Human Settlements and Urban Development. Ang DOJ, DILG, PNP, DND, DBM, Department of Finance, NEDA, DFA, COA kag pati COMELEC ang wala pa napatod kundi ang may inipahamtang sa Bacolod City balang kapital sa probinsya ukon sa Southern Negros Occidental nga mangin sentro na sa Occidental kag Oriental Negros. To make it equitable manggid sa tanan. Because Siquijor's concern no sa tutuod lang gid is kung ara sa Dumaguete ti okay. Pero kung ara sa Bacolod, mas lapit gyapon ng Cebu sa Ilahe sang sa Bacolod, di ba la? So wala pulos for Siquijor. Health should have been here, galing at Uspiak. We have Dole, which is also on the other side. So kalabanan sa mga social services arada. Ang aton sa side is more of the land and its mga associated ng mga departments. Ini, bangod sa Negros Oriental, ipahamtang ang regional offices sang DepEd, DSWD, DOH, SHED, CSC, PSA, DOLE, DPWH, DOT, DICT, DOE, DTI, kag iban pa. Isa ka technical working group nga pangunahan sang NEDA, DLG kag DBM ang ipatukod para sa mga bag-o nga rehiyon. Sa Abril target nga makalabot na sa presidente ang NIR bill para sa desisyon kung pirmahan o kung igaveto. Sa tion nga manginlay na, inina ang mangindalan sa liwat kapag buhi sang Negros Island Region. Opo Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.